pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulaling nga panahon umpisa subong. Edition sa Aksyon! Las 6:09 Action Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita, Sunday edition. Detalye sa balita lokal. Patay ang driver kag backrider sa motorsiklo matapos nabungguan sa freezer van sa Hacienda Manmanco, Barangay Pandanon, Silos, Banwas, Murcia. Takna alas 4:30 sang hapon Sabado. Kinkilala ang managkalamatay nga Sunday certain na Julito Cañete kag Jemmy Gadiane. Parehas nga residente sang Sitio Punod, Barangay Prosperidad, Syudad sang San Carlos. 4 ka masalakyan ang involbado sa aksidente, isa ka freezer van na may karga nga ice cream, isa ka Toyota Hilux, isa ka motorsiklo kag isa ka Fortuner. Ang freezer van ang ginamaneho ni Michael Cabugwason, 33 anyos, residente sang Kalong Zone 2, Barangay Singkang Airport. Gikan sa Pandanon, padulong Murcia ang direksyon sang freezer van kag Hilux, samtang yara naman sa opposite nga direksyon ang motorsiklo kag Toyota Fortuner sa natabo ang aksidente. Suno kay Corporal Virgil Sedimo, traffic investigator sang Murcia PNP. Una nga nabungguan ni Kabugwason ang Hilux sa likod nga bakin matapos nga nalang-alang sa pag-overtake. Dugang pa ni Sedimo, ginawarik ni Kabugwason ang manibela nga nagbunggo sa nagasugata nga motosiklo ang Fortuner sa pihak nga dalan. Duha ang pilason sa freezer van, duha sa Fortuner, kag isa sa Hilux pero tanan ang minor injury. Posible naman nga magapangatubang sang kaso si Kabugwason nga reckless imprudence resulting to homicide o kon multiple homicide, physical injury kag damage to property. Nagbalik na sila tagsa ka mga panimalay ang masobra isa kagatos nga pamilya sa 4 ka sitio sa Barangay Quintin Remo, Banwas, ang Moises Padilla matapos naghalin tungod para sa ila seguridad kasunod sa enkwentro sa Miyerkules sa tunga sang 79th IB ng miyembro sang New People's Army con NPA. Sunod kay Police Major Randy Babor, ang hepe sa Moises Padilla PNP, personal nga ginbisita kag ginatagan sang ayuda ang masobra isa kagatos nga pamilya pagi sa bulig ni Mayor Ella Yulo. Dugang paribabor matapos ang clearing operation sa lugar sa insidente, gintugutan na sang Philippine Army nga makabalik sa ilatag sa kamampulian ng mga evacuees. Nadumduman 145 ka pamilya o kon 837 ka individual ang nagbiya sa ila balay kasunod sang engkuwentro. Klaro ni Bacolod DOC Director, Executive Director M. Ang nagapabilin sa Alert Level 4 ang status ng syudad. Apang naka-status ko ang mga precautionary measures na ina-implementar o kung nagapabilin na ginasunod ang guidelines ng General Community Quarantine with Heightened Restrictions sa GCQHR status. Klaro man sa EOC Executive Director nga ang Alert Level 2 nga classification lamang sa DOH Region 6 tungod sa naobserbahan nga pagnubo sa kaso sa COVID-19, daily attack rate kag healthcare utilization rate sang Bacolod. Patag ni ang status ko sa precautionary measures ginhimo matapos nga wala pa sang sabat ang National IATF angot sa apelasyon nga panubuon ang alert level status sa syudad sa piyak nga gininsester nga nagkalma na ang sitwasyon kon COVID-19 ang paghahambalan diri sa Bacolod. Gintugutan naman ni Don Salvador Benedicto Mayor Marxlin de la Cruz ang 50% sa indoor kag 70% sa outdoor nga mga aktibidad sa mga banwa. Suno kaya de la Cruz, ginbase niya ini nga guidelines sang National IATF sa dalom sa Alert Level 2 sa diin ang bugos nga probinsya amo man ang kategorya subong. Pwede na ang basketball, volleyball kay iban pa nga contact or non-contact sports. Ginpasugta naman ang paglagaw kag pagpaligo sa mga resorts, picnic,
meeting, seminars, kasal, bunyag, birthday, peryahan, playground kag videokihan. Dugang pa sa alkalde, bakunado man ako hindi, pwede na makahimo sa mga aktibidad, apang dapat may limitasyon lamang sa pagsunod sa health protocol. Pas ini sa lokal kag domestic na turista. Ang DSB may duwa na lang kaaktibong kaso sa COVID-19. Sa gihapon, nagapangabay sa De La Cruz sa pumuluyo nga magpabakuna agud malabot ng ginahulat nga pagbalik sa normal nga pagsinalayo. 60% sa mga mga open spaces na activities. So, lang na ang kwan sa national right. Okay. Sa konting sa province, bilang kung ano naman ko natin yung pag-open dito, komplikado na ka. Si DSB Mayor Marcelin De La Cruz. Nagapati si Councilor Winicito Novero nga dako ang posibilidad nga dayonon sa gobyerno nasyonal ang pagpatuman sang mandatory vaccination sa pila ka mga sektor sang sosyedad. Pero kay Novero, mahimo nga mangin basihan sing national government sa pagduso sa mga plano ang Article 2, Section 4, 5, kag 15 sang Philippine Constitution. Dugang pa ni Novero, wala sing mahimong isa ka lokal nga panggobyerno in kaso nga mayara sa ipagwa nga mando ang Panguluhan Nasyonal. Klaro man sang konsehal nga wala pa sang formal nga pagtalakay ang lokal nga mga opisyales sang syudad angot sa amo nga isyu gani mas labing maayo nga gulaton na lamang ang mangin desisyon sang nasyonal sa palaabuton. Kag sa katapusan nga balita lokal, naka-record ang Western Visayas ang 120 kabagong nga kaso sa COVID-19 nga nagdala sa kabilugan nga 143,643. Sa bagong nga kaso, ang Negros Occidental naka-record sang 51, ginasundan sang Bacolod City 22, Iloilo Province 20, Iloilo City 11, Capiz 8, Antique kag Aklan nga may tag-apat. Natugangan sang 335 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan con 131,283 kag nagpabilin sa 3,567 nagkalamatay tungod sa wala sang bagong nga record. Samtang 8,756 ang aktibong kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Sa mga balita national, DILG ginatunan ang pulisa nga no vaccine, no subsidy. Dugang nga kapin 900,000 ka Pfizer vaccine nang abot sa Pilipinas. Detalye sa balita national pagkatapos gid lamang sini. Okay, good morning mga ka-aksyon sa nag-aupod sa atong sining aga. Good morning lang kay Connie Esparecia Labaniego. Good morning and stay safe. Dad Saberia, good morning man. Dara sa may barangay Sumag. Kay Christine Minyes Villalobos, have a blessed Sunday. Eva Gradas Baterna, good morning. Tamyo lang ko. Happy birthday kay Nonoy Baterna sang La Granja La Carlota. Okay, happy birthday kay Maninoy Michael Junpy Season. Good morning sa imo. Have a blessed Sunday man. Kay sa tarang members ng Energy Fans Club. Greet nila ko no happy birthday. I mean belated happy birthday. Ang yung inablos nga si Charm Lacson. Thank you again from Old Sagay. Okay, you're welcome. Good morning man kay Juvie Monares, kay Erla Vega, good morning. Deloterio Acosta Gary, good morning. Roland Octavio, good morning. From Victoria de Manila, Malate. Oy, may aga dara sa inyo. Rochelle Polencio Susana, good morning. El Spoon, good morning man sa imo. Kay Antonio Cervantes, good morning. Tamyo ko lang si Lorna. And the Lino Cervantes sa Purok Brotherhood. Sumag, listening diri sa Norwegian Encore. Keep safe, stay healthy. Yes, stay healthy man. And keep safe dira sa imo, sir. Kay Lester Ray Benitez,
Good morning, Andreo Villar. Good morning. God bless man. Kay Patrick Desena. Good morning and a blessed Sunday man sa imo, sir. Kay Eddie Lauz. Good morning man. Ari kami gyapon ni Nanay Isabel ga monitor di sa Victoria City. Happy Sunday. Yes, happy Sunday man sa imo. Good morning man sa akong mama and papa nagalantaw man sila subong ara sa may Davao City. Kay Mama Nini and Papa Doms, good morning dira sa inyo. Kay Labayan Eduardo Jr., good morning man. Happy Sunday Labayan family. Kay Ma'am Van and of course Doc Matmeo. Hola, sawadika. Dira sa may Rochester, Minnesota. Good afternoon sa inyo dira Ma'am Van. Kaya Salvacion Balero, good morning man. Kamay tamyawon lang ko gali si Family Balero, good morning gali ka. Si Sir Jose Shoko bala, may ginapatamyot sa akon. Dala sa may Bago City, ni sila I think bala mong. Kaya solid listener, gina siya sa Aksyon Radio Bacolod. So, ginatamyaw niya, sinang Imogen, kag Nong Rembert Noblezada, sa Barangay Saga sa Bago City. Kag Nanay Maling Yukariza, avid listener niyo, Gid. Sign on to sign off, Gid. Ate, sige. Salamat, Gid. Dara sa Mailihan, Bago City. Stand by for Balita National. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon. Last size 20 Action Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Action Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita National. Ginatunan sa karon sa Department of Interior and Local Government o DILG kung paano maimplementar ang no vaccine, no subsidy policy para sa wala na bakunahan ng mga benepisyaryo sa conditional cash transfer o kung Pantawid Pamilyang Pilipino Program o kung 4Ps. Pero kay DILG Undersecretary Jonathan Malaya, madamo sa mga 4Ps beneficiaries na nagapamalibad ng magpabakuna batok sa COVID-19. Ang proposal ang ginapasa na sa Department of Social Welfare and Development. Kagdugang pa ni Malaya, ginatunan naman sa gobyerno ang legal issues nga maghimo makaapekto sa implementasyon sa proposal bangod na institutionalize ang conditional cash transfer. Nabaton sa Pilipinas ang kapin 900,000 ka doses ng Pfizer COVID-19 vaccine kagabi Nobyembre 6. Sa report sa PTV, naghugpang eroplano sa diin nagkarga ang 866,970 ka doses ng Pfizer vaccine sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Tubtob Nobyembre 5, masobra na sa 109 milyones ka doses sa nagkalain-lain nga bakuna ang na-deliver sa pungsod. Sa mga kadamuon, 16.5 milyones ang Pfizer vaccine. Naging bakal sa gobyerno base man sa datos ng National Task Force Against COVID-19. Nagapati naman si Health Undersecretary Maria Rosario Verriere nga dako ang tsansa nga ma-record sa Pilipinas sa 22,000 ka aktibo nga kaso sa COVID-19 kung ipabilin ang ginapatuman subong nga precautionary measures. Suno kay Verriere kung mapabilin ang current mobility nga yara sa 82%. Nasunod ang minimum health standards kag detection to isolation sa sulod sang 5 ka adlaw o kung mas manubo posible nga 22,000 ka aktibo nga kaso sa Nobyembre 15. Patag ni Verriere kinanglan mahangpan sang publiko nga kung magkumpiyansa dako man ang posibilidad nga magsaka man ang kaso apang kung magsunod dako ba ang posibilidad sang amat-amat nga pagnubo tubtob sa katapusan sang Disyembre. Sa katapusan nga balita national, 5 patay matapos pa ulanan sang luthang ang 2 ka balay sa barangay Tarusanan ng Milaur, probinsya sang Camarines Sur, Biyernes sang hapon. Ginkilala nagkalamatay nga Sanday Romeo de Leon, 72 anyos, 2 sini kaapo nga nagaedad sang 6 ka tuig kag 4 ka tuig. Tupad balay niya nga si Samuel Cobilla, 21 anyos, kay isa ka 7 ka tuig nga bata.
May isa pa ka minor de edad nga napilasan sa insidente. Sino kay Captain Rosalinda Moises, hepe sang Milaor Municipal Police Station. Yara sa sulod sang balay ang mabiktima sa nag-abot ang suspect kag ginlothang ang mga iniusarang M16 rifle. Una na ang ginsulod sa balay sang Pamilya de Leon kag ginasunod ang balay sa iya tupad balay nga ginhabuyan pa sang granada. Pada niya ginapangita ang suspect nga sunod sa kapulisan, himata man sang biktima. Away sa duta ang ginalantaw nga motibo sang krimen. Las 6:24 Aksyon Radio, Philippine Standard Time, detalye sa Balita International kag Sports pagkatapos gid lamang sini. Balita Sunday Edition sa Aksyon! Las 6:25 Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye na sa Balita International. 98 patay, samtang 92 ang pilason matapos naglupok ang fuel tankers ang iniyang nakabunggo sa truck sa Freetown, Sierra Leone. Naglapta ang petrolyo antes nag-igrab kag nagresulta sa pagkasunog sa matao kag salakyan sa masako nga dalanon. Pakita sa dalanon ang mga naganilapta nga patay pagkatapos napalong ang kalayo. Bangod sa natabo, ginbisitahan ni Vice President Mohamed Joldi Jallo ang lugar na ginakabig niya ang natabo nga national disaster. Natabo ang paglupok samtang nagakolekta ang matao sang petrolyo sa nag-leak nga truck. Kag sa ato naman nga balita sports, gin-schedule sa May 2022 ang 31st Southeast Asian Open SEA Games sa Vietnam. Hiwato ng regional meet sa Mayo 12 tugtog Mayo 23 sa masunod nga tion. Mag-aumpisa ang hinampang 3 ka adlaw pagkatapos ng national kag local elections sa Pilipinas sa Mayo 9, 2022. Ginpaiwa ang SEA Games subong nga tuig bangod sa COVID-19 pandemic. Sunod sa Philippine Olympic Committee sa 126 sa mga Filipino athletes ang magapasakop sa hinampang na hiwaton sa Hanoi Main Club sa Vietnam. Las 6:27 Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karong adlaw Domingo, Nobyembre 7, 2021. Good morning lang kay Atia Kim Riman sa may Mursya, kay Jerry Mac Jorquin, good morning man. Kay Marilo Lianes, good morning. Kag sa yabana nga si Edgardo Rebado, always gid nga pamati sa Purok Kawayan, Barangay Pandanon. Salamat gid kay Happy Blessed Sunday. And of course, ginagreet naman sa Action Brian kay sa Action Rex Kantong. Sige. So, happy birthday sa tanang may birthday. Kag si Sir Jose Shoco, galit dra sa Mailihan, Bago City, maayong agal. Okay, so ini naman sa Aksyon Dorel, Cabatu. Stay safe and God bless us all. Una sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,